Ginbuyag-yag ni Senadora Amy Marcos nga nagagamit sang illegal nga droga ang yautod nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ining pahayag sang senadora ang kadungan sang ginbatikan nga hublag protesta sang Iglesia ni Cristo kahapon. Ginsiling sang senadora nga hindi sila responsibilidad sa ang paglaygay sa presidente. Bangod may asawa naman iniapang samtang silang nagamalam, nagakabala ka na ini sa mahimo mangin epekto sini sa presidente. Ginmensionar man sang senadora nga si First Lady Liza Araneta Marcos ginaligan nagagamit man sa illegal drugs. Suno pa sa presidential sister nga naglala na gid ini bangod duha gid o kunang mag-asawa gid ang nagagamit sang illegal drugs. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. Nabarian si Senadora Amy Marcos. Samtang nagsabat naman gilayon si Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa diin ginsiling-siling desperate move ang akusasyon ni Senadora Amy Marcos batok sa presidente. Sunod kay Castro, isa ini ka desperado nga tikang sang senadora sa pag-akusa sa yautod nga nagagamit ini sang illegal nga droga. Ginhangkat naman sini si Amy nga sa baylong magbuya sang akusasyon. Mas maayo pa nga buligan na lang sini ang presidente sa paglimpyo sang gobyerno batok sa korupsyon. Bakit siya masyadong concerned ngayon about di umanong paggamit ng drug test? Samantala, ang dating Pangulong Duterte umamin nagmamarihuana at nagfentanyl. Hindi niya kinall out. Pati yung pagnanakaw ni dating Pangulong Duterte, wala siyang pagtutol. Ngayon, ang Pangulo mismo gustong luminis ang bansang ito. Bakit nagiging hadlang si Senator Amy Marcos? Anong gusto mong patunayan sa mga sinabi mong ganyan? Matagal ng issue to at napatunayan na to na hindi totoo ang bintang na yan. Ginawa nyo yan para siraan lang ang Pangulong Marcos Jr.